Baboy nga ginala sa Bacolod City Slaughterhouse nagpositibo sa ASF. Samtang border control checkpoints ginpahamtang naman sa Talisay City. Yaring nagarasada nga balita. Tatlo nang na-record nga kumpirmado ang kaso sa African swine fever sa Bacolod City. Pinakaulihi nga nagpositibo ang gindala sa Bacolod City Slaughterhouse sa Barangay Handumanan. Kabahin ni sa mga ginpaidalom sa random testing. Samtang una nga duha ka kasong na-record sa Barangay Takuling kag Alihis. Naihaw na ginto, kag dispose ka random sampling lang ginto. Ongoing pa ang backtracking sa records kay mga marks lang ginatandaan nato. Ganayon, gagin sanitized ang slaughterhouse. Apang pag-ako ni Dr. Sardo, hindi na nila malocate ang ginhalinan sa nagpositibo nga baboy kag sa June 30 pa ini nakuhaan sang sample. Sa Talisay City, siyam ka entry points ang ginpahamtangan sa animal inspection points. Lakip diri ang mga boundaries ang Murcia kag sa boundaries ang Bacolod. Bangod may kaso sang ASF sa Bacolod City, hugot nga ginadumilian ang pagpasulod sang buhi nga baboy, meat products kag lechon nga masami ginadala sa mga mountain resorts sa Talisay. Bagay nga mabudlay kuno suno sa mga nagabantay. Kaya ilan ni gusto man ang litron mo. Tig lechon nila, bali diri sa lagagip, ti 4 lanes man tadi. Sige. Okupado tadi pinakakilit. Sige magtungan ni sakyan dito sila kapayado. Kinabahan mo lang namon, sir. Totally, baboy mo lang. Nakakaisang Bacolod, silay. Bani na sila, sir. Kaya nagpositive na sila. Kung may nagapamilit nga magpalusot sang pork products, may iba naman nga nakahangop kuno sang sitwasyon. Kinahanglan man sang permit kag certification gikan sa National Inspection Meat Services ang mga gina-transport nga pork products. Upod kay Herald Eka, Adrian Bretos ang naga. Sada!